Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahan naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Boss Battled for Men. Iyan ni siya ni Hugo Boss. Panlalaki ni siya pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Kag udit walet ni siya botang balon layo palang masimutan ka na. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, makahang nga makahoy kag maprutas. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para sa iya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have apple, plum, lemon, bergamot, oak moss kag geranium. Ang apple kag ang plum amo na ang mga prutas nga masimutan mo sa sini nga pahamot. Kag lemon maaslom nga nota, bergamot mahamot nga citrus, oak moss pait nga nota, kag geranium duberde nga rosas kung simutan. Kag for the mid, we have cinnamon, mahogany, kag carnation. Ang cinnamon, makahang kag matamis nga nota. Mahogany, madalom nga kahoy. Kag carnation, nang makahang nga bulak. Kag for the base, we have vanilla, sandalwood, cedar, vetiver, kag olive tree. Ang vanilla, amo na siyang komportable nga nota kung simutan. Kag sandalwood, oriental nga kahoy. Cedar, mahamot nga kahoy. Vetiver, kuskus to hilamon kung simutan. Kag olive tree, manamit nga kahoy. Kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag kung may ibang pa ka mo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section sa gusto naman. Bye-bye!